sa Bacolod magbukas ang mga sinihan. Sang una, ginabantayan mo kung anong matahom nga pelikula para makalingaw-lingaw ka, makapulupabugnaw ka sa mga mall. Diba siya? Kung paagi sini, mabuksan ang sinihan, mga barbershop, may pila ka porsyento nga magabukas, ang mga salon, nga mo ina ang ginapalangabuyan sang aton mga kauturan. Initanan, ginadamgo naton nga magbalik bisan paano para nga daw bisan hindi paginman normal, makabatyag kita bala nga ang mga kinaandan nga pangginawi pagabuksan liwan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 morning na sa Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na ang syudad sa Bacolod katapusan nga filing sang Certificate of Candidacy karon nga adlaw? Ang aton patrol nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod, idulong nila sa aton ang sitwasyon sang Dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Biyernes subong, sigurado kita ang nagaman sa patrol. Guwapa? Sigurado na? Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, how are you? Kasadya na no, kay October 8 na Action Fred, last day na sang filing sang COC, sang mga may handom nga mag-serbisyo publiko sa puesto sa aton sining gobyerno, Action Fred. Kay kadamo sang mga nagalagas, kadamo sa mga nagapulupaminsar pa kung anong dapat nilang himuon. May mga nag-file sa COC, may gina-withdraw, tapos ma-file naman liwat. Kag mahiwaluan ta lang ng final list, Action Fred, after sa sinima na nga adlaw. Kay sa laon pa man na, kag tanawon pa sa aton sining mga election officers kung may ara gin man sila bala kapasidad magpangampanya, may ara man sila kapasidad nga magserbisyo gid, Action Fred, sa publiko. Wala man nag-question kung sino lang na ma-file sa COC. Wala man na sang bawal, basta sulod ko lang sa ila sa mga requirements. Di pwede, di ka man Action Fred, pwede ikaw kay ngagaw kasi kibuton mo kami yung maging ngagaw kato karon na pero suportahan kina mo Action Fred ay kaso gid man. Base pa man lang kag makadagon-dagon ako. Base karon nga ni makapaminsar ka. Makadagon-dagon kadto sa kapihan. Amo na, kag magpamati sa yung istorya. Correct. Kaya ni subong Action Ang tanang nga kutso-kutsora day. Ate, ano pa be? Pero ako lang, insakto lang ang istoryahanay. Ako istoryahanay lang, hindi magilinaway. Kaya mga kandidato, tuya gani, wala sila gilinaway. Ang mga supporters, yung pala yung mga gilinaway. Ate, amo na kisa ang budlay kay ng friends siya, although nga lain nabi nga partido, friends siyang politiko, pero mga nagasuporta, hala do pangin matcha nila siniya kandidato. Sige da istorya sa kapihan, kag magpangutos sa ihambal sa isa kag isa. That's why nga, kung kutos ka malang, hindi ka na lang tumagasto danay. Sinyo ka na lang danay, balay pangapi. Pero may araman iba, nag-do surveillance ng Action Fred, nagkakatos kapihan, magpamati man. Pero subong na nga mga tinion, nantawon ta kung sino ni nag-file sa mga national post. Kag siguraduhon gid ha, ang inyo sining botohon kay tika isa lang na. Kag ang inyo sining iboto. Kag kung mo nang magdaog, ianom ta naman katuig mangin kaupod naman Action Fred no. Kag mag-serbisyo man sa sambayan ng Pilipino kumbaga pa. Pero diri sa palibot ng syudad sa Bacolod na, Action Fred, thank God, it's a Friday, kadasig lang. Sa mga inadlaw, kadasig man, nga do hindi ta mabatsagan nga aral sa gihapon ng COVID-19, kaya ang mga tao dinaguso lang para makakwarta, kaya ang iba nagremedyo general na tungod nga nakakasman sa ilatag sa ka mga trabaho, nakibot ka, nga imo sin nga tupad balay, nga do nag-opisina man sa una, subong may kagalingon ng negosyo. Kaya nag-explore man Action Fred, no? Tungod man sa dala nga kapigaduhon sa sining pandemya. Kadamo sa gihapon sa nagahulat, kung may ara na sang biyahe ang fast crafts galing Hulton pa Oktubre 15,
Kaya para may baluan kung anong update, kung bala kinahanglan pa mga RT-PCR swab test result nga negatibo, o kung may mga vaccination cards na lang. Kaya kagapo nakita natin sa national, 30% na sa population sa Pilipinas ang nabakunahan na. Kaya matamat na niya pagkalambot 70%. Pwede na kita herd immunity. Di galing nagareklamo gyapon ang iban kaya amon mga face shield pagyapon ni na-require magsulod sa mall nya kasabat pagsulod sa mall kinang-headband lang man. Di wala namang yapon pulos. Kaya ti do pakitang tao na masulod ka sa gwardiya nya naka-face shield ka. Pag lambot susulod gina-headband mo. Ti okay lang ako no basta may ara sang face mask kag dulog distansya lang gamay mag-istorya sa imo sini nga kaupod. So sa liwata, reminder tatod sa mga attraction, halong lang sa dalanon. Kaya may ara naman tira sang bagyo, nagaulan-ulan naman at times. May ara man nga oras nga nagasingki ang init, tampat gidra ang hilana. Dapat maghalong git, inom damo tubig, vitamins, no? Panlaban sa katawan kung baga-action sweat. Kaya namin dira, yung imnon nga vitamin C, ang alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nag-balanse, kaya nagapabakod sa aton report halit sa Patrol Action Ida Naboso. Una sa balito ng aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kamusta na ang aton mga kauturan? Huwebes kag Biyernes may paguma kita. Amo na nag-start kita alas 4:30 sa kaagahon. Ano ang ginaplano nyo nga pamahaw? Karon nga agaya masugba lang ko Bangros daw nahidlaw ko magsugba Bangros lang may sibuyas bombay kag kamatis ang tiyan kag paitan may sulo-sawsawan kada nga sinamak ka okay na ko karon nga aga. Di kamusta ka mo da? Ano ginaplano nyo nga pamahaw? Oh, sige pulo pamahaw Biyernes baw masadya karong adlaw katapusan nga filing sang certificate of candidacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41. Una nga roll call, una gid, si Milili Oligo, si Liser Idat, ano ining imo nga, si Milili Oligo, ginatamyaw ya si Vanessa Starmayo, Jinky de Alagdon, Noel Amar kag Alex Muntiza. Sige. Si Elvira Hilogo, good morning. Tamyaw ko lang, pitipon sa Barangay Banago, Monitor Sobong. Taga Banago, good morning. Ka Erne Udasco Lidas, kay Milagros Morales, good morning, naga-monitor sa Barangay Maaw. Kay Ibileni Pamusino, good morning. Sige, kay Jose Mongcal Torilla, naga-monitor lang sa Binalbagan. Kay Jimmy Senior Latido, good morning man, naga-monitor sa Barangay Mailom. Kay Bibs Navarro Ortales Baligwas, good morning. Tamyaw ko pamilya Baligwas sa 6th Street, Purok, Tangkong, Barangay City. Salamat. Sige. Good morning kay Libby Hilugo, watching live from Charito Heights, Barangay Granada. Taga Barangay Granada, good morning. Kay Sherwin Hogos, nagapamati, did si Morina Isconde sa Russia, sa Barangay Sibukawan, Isabela. Kay Manjo Arniho, good morning. Kay Aida Alunan, bao si Star Mayo Aruna, Arisya, kamusta ka? Naga-monitor gid live stream sa Rochester, Minnesota. Sige, Star, morning. Good afternoon dira sa inyo. Kay Utay Benedicto, tamyaw ko lang, si Atan Iran,
kag Chichi Alejano sang Sipalay nagamonitor sa program. Kay Imbong Diocampo nagamonitor man sa Maao. Kay Angela Liarte Gayon Dato, good morning. Sa sulid ko nung Grupo Progreso, Bangga Totong Barangay Pilisa, Tamyaw ko bata ko sa Lebanon, Maricon Castillo. God bless. Sige. Kay Kinkin Candaso, good morning. Tamyayo lang si King, si Role Gasataya Aljan Bantilan, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:44 na tikang sang panahon. Nangin tropical depression ang low pressure area nga ginamonitor sa may Camarines Norte. Alas 5 sang hapon, severe weather bulletin kahapon nga adlaw. Ang tropical depression ang giningadlan nga si Maring. Ang sentro ni Maring ang nasiplatan 105 kilometro dito sa Birac, Catanduanes. Ang bagyo may dala nga kabaskugon sang hangin 45 kilometro tagsa ka oras kag pagmulumadlos 55 kilometro tagsa ka oras. Ang bagyo nagahulag sa kadasigon nga 15 kilometro por ora. Kung sa bagay, hindi kita matingala kada tuig bagyo gaasod-asod di man sulod tag 20. Luwas sa bagyo, may mga linog, mga nabatyagan sa iban nga probinsya. Dito sa Japan, puwerte man kabaskog sang linog. 5.1 nga linog nag-igo sa Kalatagan, Batangas. Karon nga kaagawon. Damo no? Ang kalamidad, may bagyo, may linog, may COVID. Tanan na lang. Abi, kulang-kulang guro kita sa pagtangla sa langit ka magkutib-kutib kag magpangabuyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45 na. Kay Ronnie Gordon, good morning. Dira kay Abigail Calagok, si Mida Maria, ba kalabig sa ngalan niya ba? Tamyaw lang pamilya Himada sa Purok Herbias 2, Barangay Villamonte. Taga Barangay Villamonte, good morning. Kay Eleanor Rigby Agravante, good morning. Nagamonitor sa Hong Kong. Bao, sa Hong Kong pa sa monitor. Kay Jolene Hinubatin, good morning lang. Monitor lang ko dia sa Baes. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:46. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa
sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may gala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, pagkain na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig nga nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Alas 9 ang aga, tob-tob alas 3 ang takna sa hapon. Komportable batinlo ang Life Extension Clinic, sigurado maserbisyuhan kamo. Pangabay ko, bakal gi kamo sa ila produkto. Kaya ang ila produkto ginarekomendar sa mga medical doctor. Bisan sa ibang nga pungsod ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Nadugangan sang 700 ka bag-o nga COVID-19 nga kaso ang Western Visayas kahapon Huwebes. Sa pinakaulihi nga case bulletin sang DOH-6, ang Negros Occidental may pinakadamo bag-o nga kaso nga nagdangat 263. Ang Bacolod nakarikod man sang 171 bag-o lokal nga kaso. Din report sang DOH-6 ang 653 ka bag-o nga recovery kag 11 ang dugang nga patay. Ang Region 6 ang may 15,771 aktibong kaso sang COVID. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Kay Sinaida Anisito sang Singkang Airport, good morning. Taga Singkang Airport, good morning da. Kay Jinky Dialagdon, morning ko no. Kay Mr. Biboy Villasor, Star Mayo, Doc Mat Mayo, Noel Amar, Alex Montisa, Milili Uligo, kag tanan niya nga pamilya sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, gamonitor sa Arizona, USA. Kay Ilya Natibuok Ihina, good morning nagamonitor sa Barangay Minuyan, Morsia. Ba si Di Anton Diaz ang Patria Village, aga pa siya nabugtaw. Kay Dari Dilicano, good morning man, nagamonitor sa programa tamaya si Ray Jake Dilicano, Operation Manager sang DHR. Sige. Baga kadula dayo no. Sige. Dodge Dalida, good morning man, nagamonitor sa Singkang Airport. Taga Singkang, good morning. Kay Maria Pilo Baton, nagamonitor sa Kabog. Taga Kabog, good morning. Kay Dilia Liabe, kay Rot Antikina, morning dire sa Santo Niño Build. Kay Madam Aping, galuto ko no, para sa iya karinderya. Nagpasalamat si Jinky Dialagdon, no problem. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio
Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayakan palanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapas yung banwa, mabugnaw nga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:02. Ga pinalumba lang pail subungo katapusan nga adlaw. Si Nuli Di Castro sang ABS-CBN nag-resign, madlagan senador. So na vice presidente man siya sang pungsod Pilipinas. Daligid lang pangapikapi kita nay Dr.
las 5:04 na. Aber, dire kita. Bangkay nga nakita nagalutaw sa baybayon sa barangay Punta Taytay, nakilala na. Pulis Balita. Detalyo po ka Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead. Good morning, Sir Fred. Report kay sa Bacolod City Police Office. Nakilala na ang bangkay na sa puweng na nagarutaw sa baybayon sa Villarosa Beach Resort, Barangay Punta Taytay, Siyudad sa Bacolod. Ini ang parehag ni Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station No. 9. Ang biktima, ginkilala sa kay Wilfredo Bravo, 65 anyos, isa kalaon, kag pumuluyo sang Bakyas, Barangay Masilingan, Siyudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Major Richie Goe, hepe sa Police Station No. 9, Action Fred, si Bravo ang ginkilala sa iya utol kasi friend Bravo pumuluyo sa banwas ng EB Magarona. Mismo Action Fred, ang pamilya sa biktima wala ideya kung paano natabo ang insidente. Sunod kay Guhi, isa ano nga nakapangabuhi ang biktima, kakatapusan siya nga nakita o po siya mabarkada nga nagkainom sa Rasambit nga lugar. Wala ideya ang himata kay dugay na ni siya wala na sila communication sa iyang mga utod. So bali solo na lang siya malaking din sa malambutan. Mga pagpag-ispita sa mga utod. So may kapid ni siya gali na manang si Wilfredo man. So that's why importante mo na identify nila ini. Kaya may kapid mo ni siya gali. O pareho mo nila identical ya. Okay. So ang with regards sa nakalambot siya sa sa baybay, sa initial investigation to sa investigator and test nga si Patrolman Nabong, may nakakita ni sila na may pod ni siya tatlo ni sila, pareho mo lang sila edad. Dirato sila halin sa pihak na bed sa Roma nakita na gainom-inom. And then mamalatan nakita sila, tapos ay namin nakita nga nagpabaybay ni sila na tatlo bunga nagpaligo. Basta dito na ni siya dapat nakitaan sa may Villarosa na nagutaw-utaw na so na may nakakita nagpaligo nito. Itong ginagawa siya dala sa sigad baybay kaya try pa ni siya nga revive so galing wala na doon kaduri. So posible do kabagay either nahulog siya o naligo siya ng hubog, manuguro sir. Yeah, so nakainom siya tapos naligo siya siguro na nagulmas isa. Action Fred, si Police Major Richie Guhe, hepe sa Police Station No. 9. Ang ining report, ginadulong si sa Kalawansang, Santor Plaza Baso, Balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07. Pertis pakadamo nag-file sang ila sini kandidatura sa pagka-presidente. Ba kadamo sa pilian tas ni si Leni Robredo independiente nagkasana mapapili pagkabati sang mga sumalakdag ni Sara Duterte. May prayer vigil sila. Nagapangamuyo kabay pa si Sara magapapili presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:08 na kay Jerome Lipana. Good morning. Kay Lorito Armas Bidaha, kay Teresita Paulan, morning. Kay Michael Bisira sa Patikwe, Hinigaran. Kay Rimar Hicano Aliasgo, good morning man sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castiliana. Kay Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias, nagamonitor na. Kay Regle Hermina, morning, Tamyaw taga Bantulinaw, Barangay Mao. Kay Humalumina. Kay Rosel Fulgencio Susana, good morning man sa pamilya Susana sa Barangay Malingin, Siyudad Sambago. Kay Marlene Diaz sa Barangay Sumag, taga Sumag, good morning. Kay Nuna Agravante, Gatsun Ina. Mabalik kami pagkatapos ini.
sana ikaw na ang ginapamati, alam mo ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12 na. Uy, basi kung may bukol nga may kapan sa lawas, abyan hindi pagpadugaya, tunawa. Gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule, madamo nga testimonya nagpamatuod nga ang mga bukol nga nagtubo sa lalawas na tunaw ang gingamit nila Santon Plus Herbal Capsule. So kung may bukol nga magtubo, hindi na problema. Tunawa, gamit sang Santon Plus Herbal Capsule. I-kombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:13. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton resulta sang Small Town Lottery First Draw 5-27. Una nga bula, resulta 5 kag 27. Second draw 23-10. Ikadua nga bula, resulta 23 kag 10. Third draw 20-21. Ikatatlo nga bula, resulta 20 kag 21. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Jackpot 67 milyones 48,032. Resulta in any order: 27, 33, 20, 15, 25, 21. Resulta sang 649, 27, 33, 20, 15,
25 kag 21. 6-4-2 kita. Ang jackpot 10,747,777. Resulta in any order 17, 13, 37, 38, 7, 9. Resulta sang 6-4-2 17, 13, 37, 38, 7 kag 9. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:15 na morning da sa kay Laiden Navarrete sang Pulo Pandan. Kamustang Pulo Pandan? Kay Ili Andresio nagamonitor sa Texas, USA. Kamustang Texas da? Kay Rochelle Magbanwa sang Los Baños, Laguna. Kay Martin Aliling, good morning. Kay Oka Malino, tamyaw ko da. Pambawa ni kanday clear ni, Kesia, baga sa patik ko inigaran, no? Kay Bika Andrade, good morning. Sige. Happy birthday ko no kay Erjen Pailanan. Erjen Pailanan, happy birthday. Sige, tagay inigaran. Rimar Biranyo Lingoste, good morning sa Barangay Hagimit, La Carlota. Kay Richard Malayang sang Hagimit, La Carlota, good morning man. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. May pamangkot lang ako, may asbabala ka mo. Philippine Standard Time, las 5:17 na. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong pamatian.
Aksyon niya nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sabisan ano ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Aber dire kita, mga balita nga natipon naton sa Bacolod City Hall. Balita City Hall. Upon kay Aksyon at Tayupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Ginapaabot ng Councilor ni Sito Novero nga wala na siyang problema o kung reklamo nga ipadangat siya talatapan angon sa kawadon sa supply sa medical oxygen sa sudad sa Bacolod. Sunod kay Novero base siya na baton nga informasyon gikan kay Dr. Chris Surungon sang EOC. Mayara na sa nagakaigo nga mga materyales ang magkumpanya nga nagahimo sang oxygen sa sudad. Nagalaon man si Novero nga mayara man sa ginhimo nga tikang ang DTI angon sa among nga concern apisar nga wala pa sila sa nabaton nga sabat. Gikan sa among nga talatapan angon sa resolusyon ng ginpasar sang konseho tinalikdan nga simana. Well, ang latest na information sa ako na rin kay Ang nga may problema to ang supply sang liquid oxygen, liquefied oxygen. Kay kung wala na, hindi sila ka-provide sa medical oxygen. Pero sa kay Dr. Sirongo naman nga information lately, okay naman ko no.
Wala man naka-reply sa amon ang PCI. Isa, duwa ka pastor ba na nag-mention na to sa akon na daw nangaki, ganito sila one time sa hospital. Nga wala na silang oxygen supply, ginambalan sila sa hospital nga sila mangita ang hospital, pero sila na lang namilit na sila na lang mangita ng oxygen. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupuno na sa balita o na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24. Pamangkot, Aksyon Fred. Pilagi dahil kabilog ang madlagan presidente. Yung subo mga 16, karon katapusan. Mga namin ganina mga bulubay 5. Porting pailay sang COC. Si Vilma Santos, kag si Willie Rebillame, hindi ko na magpapili senadora sa basulod nga tuig nga eleksyon. Okay lang, hindi ni magwanta karon ang pailay sang kuan. Grabe ni. Karon nga adlaw katapusan, porte ni nga hala balbalanay. Kay Chupilo Espanyola Jr., muning kuno kay Nanay Saling Hostia, ga monitor sa Tagda Sunto sa Hinigaran. Kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning man. Kay Lia Pladero, good morning. Tamyaw ko pamilya Pladero sa Barangay Pandanon, Don Salvador, Benedicto. Kay Erwin de Caturia Gonzales, good morning. Ga-monitor lang sa kapihan ni Makmak sa Maabaw. Si Leo Socabo, good morning. Ari siya, si Elizabeth Malaka Gamala. Elizabeth, good morning. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26. Babalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may daya pagpalanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Good morning. Panahon sa eleksyon, bawo niya mawasag naman ang kwarta sang mga ilegalista sa panahor kag droga. Ba, kung sa bagay, puwerte man, halin pa sa una niya, basta eleksyon, ang kwarta sa panahor kag droga, nagalapta. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31, kay Donald Kabasag. Good morning, kay Barayuga Ray, sa Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, Tamiyaw ya pamilya Alit kag Torbila. Kay Atiya Kim Iriman, good morning man. Kay Imbong Jo Campo, naga-monitor ka pangapi. Opod kay Kap Bito sang Maaw. Kay Ropino Ira Gabino, ga-monitor sa Handumanan. Taga-Handumanan da good morning. Kay Oka Malino, naga-file, wala sang popularidad. Daw may diferensya. Ilaman na kinamatarong Kay Ropino Ira Gabino, muning lang kuno sa Kantong Family, sa Luis Purisima Manapla. Kay Crisilda Balindis Iman, good morning sa pamilya sa Maaw. Sige, thank you gid sa Barangay Estepania. God bless ko no. Nagamonitor sa Panglao, Bohol. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuwa
Radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Philippine Standard Time, las 5:38. May kapamangkot diyo. Si Atty. John Orula. Ginapabot nga magapile siya sa iya COC karon nga adlaw. Enkwentro kay Gobernador Bong Lacson. Balantayan man Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:38. Dire kita. 5.7 milyones nga balor sa proyekto ginton over ni Gobernador Lacson sa 19 ka mga barangay. Balita Kapitolyo. Detalye o konti Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Apisar sang nagadamo nga kaso sang COVID-19 sa Negros Occidental sa gihapon ang gobyerno provincial pagi sa kay Governor Bong Lacson ang nagapadayon sa pagpanagtag sa mga proyekto sa nakadainlain nga mga kabaranggayan. Kahapon may ara sang 5.7 milyones pesos nga balor sang proyekto ang gin turnover sang gobernador sa 19 ka mga barangay sa nakadainlain nga mga banwa kag syudad sa probinsya. Ini paagi sa ceremonial turnover na ginpatagayon sa Capitol
Capitol grounds kahapon sa presensya man sang pila ka mga opisyal sang Kapitolyo. Ini nga proyekto ginalakipan sang barangay road, construction sang perimeter fence, solar street lights, covered court, pag-renovate sa barangay hall kag iban pa. Ang beneficiary barangay sa nagbaton sa nga tag 300,000 pesos. Ang ka-aksyon yung gikan sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Herovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39. Kay Alex Puentes, good morning. Sinimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Kay Robert Ruma, kay Junior Pilahio, ari siya, nagaupod sa aton. Balikan ko kamo pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalam na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:45. Mga blatter entry pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sagsay ang mga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Philippine Standard Time, las 5:50. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Eden Aboso. Aksyon, Eden. Go ahead. Action Freddy Nakop ang katapos sa Police Station 4 si Mark John Manya alias Bukol, 30 anyos, sa bypass operation sa Purupog sa Barangay Estefania, Syudad sa Bacolod. Nakuha kay Manya ang 3 ka sachets ng inasuspectuhan Cebu, balor 20,500 pesos. Samtang bagupman ang tricycle driver matapos makuhaan ng 68,000 pesos na balor sa inasuspectuhan Cebu sa Abada Escal, Barangay Vista Alegre, Syudad sa Bacolod, kagab-igid lamang. Yun kilala nagpan na si Randy Pitalia, legal ang edad. Nakuha sa iya ang top na tanan ka sa state ng nasuspectuhan Cebu kag iban pa nga drug paraphernalias. Ang mga arestado ang yara karon sa Police Station 4 para man sa nagakaigo nga disposition. Balitaan sa patrol ang ka-action ni Action Indinaboso. Una sa balita, una sa Action. Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:51. Kay John Paulo Pau Jimenez, good morning. Nagamonitor sila ni Tuliklok sa Barangay Mao. Kayo ka Malino, morning baw sa re-electionist ko no, anak si Ising Israel Salanga. Kay Eden Benina, morning kay Bimbo Arcillas sang Barangay Binubuhan. Si Niel Brian Baloeso, ari siya, ga monitor. Si Michelle Sayo Gimiroy, good morning. Kay Robert Ruma, sa Kapihan kuno, ga monitor. Kay Diding Alojamiento, good morning. Nagamonitor sa Barangay Antipolo, Pontevedra. Si Jose Griole Tansingco Gayuna, baw. Morning. Si Barayaw Gare sang Don Salvador Benedicto. Morning kuno kay AFC President Dennis Richard Tibor Ruma kag Malik Kiyosop. Mabalik ako pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
Radio. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:57. This time check is brought to you by iBook. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.